Sa number 3, mag-asawa nga taga Negros Oriental missing matapos ang mabaskog nga linog sa Myanmar. Ang mag-asawa nga manunudlo nga Sunday Edsel Jess kag Alexis Gail Adalid ang nagatrabaho sa Mandalay International School of Acumen ang nagapabilin sa gihapon nga missing as of press time. Duha sila sa apat ka mga OFW sa Myanmar nga na missing matapos ang linog. Nagarenta sila sang unit sa 9th floor sang Building D sang Sky Villa, isa ka 5-building residential property sa Mandalay nga nag-collapse matapos ang earthquake. Ang iloy ni Edsel nga si Hermosila Adalid nagistorya nga mga duha na katuig nga nagatrabaho sa Myanmar ang duha. Nagdangop sa lokal nga panguluhan sang Bai City ang pamilya nila. Matapos ang 7.7 magnitude nga linog sa Marso 28, hindi na sila makontak sang ilang nga mga pamilya. Sa report sang interview sang Philippine News Agency sa kay Mayor Luigi Marcel Gonyi, iyan din siling na nagpadala na siya sang sulat sa Office of the Civil Defense sa Central Visayas nga nagaayo nga makabiyahe pa Myanmar ang pamilya.